Very question. Bilang isa ka Eloy, ano ang nga sakripisyo sa imong kabuhi, pamilya man o kon kabataan, kagano ang maayos ini nga resulta sa sakripisyo. Again, bilang isa ka Eloy, ano ang pinakadako mo nga sakripisyo sa imong kabuhi, pamilya man o kon kabataan, kagano ang maayos ini nga resulta sa sakripisyo. Salamat sa question. Bilang isa ka Eloy, bilang isa ka single mom, ang akong mahimo para sa pagsakripisyo sa akong kabataan at sa akong pamilya, kinahanglan maninguha gid para mapakaon ko sila. Siyempre, bilang isa ka single mom, tinguhaan ko gid na napadako ko sila sa maayo kag kinahanglan sali dito sa Ginoo. Sa iya ko tanang ginaampo. Salamat. Wow! Ano, grabe.